Maayong aga Bacolod, mga agabilog gabahin sa Western Visayas. Karon nga daw Biyernes, Marso 26, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Boy Duran, sa aton na balita sa lakat sang panahon. Ang northeasterly surface wind flow nag-apekto karon sa northern Luzon, samtang ang easterlies nag-apekto naman sa bugos nga pungsod. Ang Western Visayas kalakip na ang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kung pagpanago bangod sang easterlies. Ang akong mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan nakatunda na sidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan naman ang pagdapya sang balod. Ang aton nga temperatura mabatyagan naman sa 26 degrees Celsius tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 5:45 kaina, magatundod naman na 5:55 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension. Good morning na kag welcome diri sa aton nga pagpangalagat sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning, Snores. Yes, good morning, Action Boy. Perfectness. Sige, tamyawada na yung aton Dahil nga lang mga... kikido wala di sa ako nag-appear gani ang notification. Ari na, bago lang. Ito tamyawa na yung aton mga pakaisahan. Good morning, cousins. Char. Good morning kay Jocelyn Libondes po ho. Mayang aga sa imo, ma'am. Kay dali lang nag-appear ang stars, iyawan ko ano. Kay Maninoy, Michael June P. Season, good morning. Greet niya lang si Grace Mustre. Dra sa may Phil Invest Subdivision, Marikina City. Kaya tugid gali sa Manila si Grace nang balan. Hinumunod po pandan. Okay. Sorry. Kaya Christine Menyes Villalobos, good morning sa imo. Che Zamora, araman siya. Waymark Estares, good morning man. Kag sa stars ni Joval Trinidad, super damo. In fairness. Nicer McKay, good morning from Maryland, USA. Yes. Good morning. Sige. Kita mo na, Action Boy. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning sa imo, ma'am. Keep safe and God bless us all. Jeril Marande Gadudo, maayong aga man. Okay, sige. Kay Miss Emmy Esmeralda Dolido, good morning. Rosalina Batulak Francisco, maayong aga. Sa tarang ko nga staff sa Action Radio Bacolod, maayo lang nga pagpamati kasi manwa niya dra sa may La Castellana. Yes, oo. Miss Homa Lomena, good morning man. Si Ma'am Vanessa Mayo, good Thursday afternoon here in Mid-City, Rochester, Minnesota. Good morning, Action Boy, Miss Dorel. Greet ko lang si Sir Milili Uligo sang Bonnie Cafe, Tangob. Sir Noel Amar, Miss Kelly Jelly, sang Energy Fans Club. Sige, Action Boy, go. Christy Arevalo, good morning man. Monitor lang sa gym sa Valladolid. Tamyaw niya happy birthday kay Chris Marie Alabe. Kag sa iyaman, happy birthday. Duwan sila birthday kali ni Christy kag ni Chris Marie Alabe. Happy birthday sa inyo nga duwa. Happy birthday. Happy birthday. Alagad Kevin Henry. Good morning man kagay Ma'am Medalia Valenzuela Relado kag bossing niya Armando Relado, good morning. Sa kay Christopher Alba Jovilio, si Ma'am Van nag-send liwat 50 stars. Thank you. Thank you, Ma'am Van. Kag good morning mga kay Mayor Ernesto Estrao dira sa may Banwasang Hinubaan. Tutski Laurente. Si Ma'am Emmy Esmeralda Dolido nag-send another 50 stars. Thank you, Ma'am Emmy. Wow, salamat. Atia Kim Eriman. Kaya adlaw-adlaw ko nga pamatigid ang mga hinubanon. Suno kay alagad Kevin Henry. Russell Gomez. Salamat. Gerald Sitoy. Greet lang si Papa niya Rustico Sitoy sa sitio Inapugan, Barangay Santol, Binalbagan. Watching live sa Barangay Granada. May Protasan. Greet lang gali sa kapamati sila. Okay. Pretty Mahilom, Greg Hostiniani Puertas, good morning from Commonwealth, Quezon City. Joren Esteban, watching from Pangasinan. Binong 70, good morning dira sa imo.
Kay Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Si Kate Cardones, Martin Aliling, good morning. Richard Diet Pacheco, tamiyaw niyang batch 94 sa Bacolod City National High Specialty Graphite Section. Bacolod City National High School, especially sa graphite section. Leia Tagalog Daraog. Good morning. Kay Asis Mahinay. Kay Alex Montesa, of course. Sa kay Fernando Hacolbe Jr. from East Homes and Mansilingan. Good morning dara sa imo. Sa kay Maui Kanyada Jr. May agaman sa may Barangay Sumag, na? Okay. Kay kay Kwan, kay Mila Alit, mayang gabi kagawad. Renan Payongayong, Robe Fulgencio, mayang aga. Standby na sa mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, 8 ka mga peke nga COVID-19 reverse transcription polymerase chain reaction o kon RT-PCR test negative results ang natukiban sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental nga gingamit sa locally stranded individuals agud makasulod sa probinsya. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, yara na sa ila kustodiya ang kopya sa among mga dokumento kag screenshot nga nagapakita kung paano nag-negosyar ang pasahero sa pagkuha sang peke nga RT-PCR negative results. Dugang pa ni Diaz, ini ang inabaligya sang tag 900 pesos kada isa halin sa point of origin. Sa karong ginatunan na sa probinsya ang plano mapapasaka sang kaso kontra sa mga naggamit sini kaya mga tao sa likod sa among modus operandi. Pila sa mga LSIs nga naggamit sini ang residente sang siyudad sang Kamankalan sa Negros Occidental. Being used for them to board sa aton mga vessels, they pass it off as RT-PCR test and then they pass it off as authentic na RT-PCR test when in truth and in fact wala sila na kuhaan swab, issue-an lang sila sa results. Ang kabahin sa pahayag ni Attorney Refrando Diaz II. Irekomenda sa Provincial Incident Management Team o kon PIMT kag Provincial Health Office kay Governor Bong Lacson ang pag-issue sa bagong executive order agud ibalik ang ginapatuman nga local travel protocol sa Negros Occidental umpisa Abril 1, 2021. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, isa ini ka pinakamaayong nga tikang agud mapunggan ang paday nga pagdamo sa kaso sa COVID-19 sa probinsya. Dugang pa ni Diaz, tuyag nila nga ibalik ang travel protocols nga nagaobligar sa mga travelers nga magpa-RT-PCR test kag quarantine pag-abot sa probinsya kag tugutan lamang nga makapauli sa ilang lugar kon magnegatibo ang resulta. Nagapati ang Provincial Administrator nga ang Uniform Travel Protocols nga ginsugdan sang Marso 15 base man sa IITF Resolution 101 ng isa sa gintunaan sa pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental. Sa Marso 24 o kon sang Marso 24, 2021 nga datos sang PIMT 268 ang COVID-19 active cases sa probinsya. Samtang ginpahayag naman ni City Administrator M. Ang nga may 8 ka mga healthcare workers lakip na ang admin staff sa isa ka ospital sa Bacolod ang nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Ang, mayara man sa isa pagid ka ospital nga may 2 ka health workers ang nagpositibo man sa virus. Nagpasiguro si Ang nga ila karon nga ginamonitor ang sitwasyon kaya nagapag-igangot man sila sa infection control officers ang kada ospital. Samtang ginpahagman sang opisyal nga ginendorso na sang Regional IATF ang resolusyon nga nagapangabay sa National IATF nga i-require ang mga APOR sang negative RT-PCR result pasulod sa Bacolod. Sunod kay Ang kaharon nga adlaw Biyernes, magasapol ang NAITF ka nagalaom nga maprubahan ang nga pangabay matapos ang APOR ang nagagwa sulod lang sa syudad kay sa iban sa ila ang nagapositibo sa virus.
sa tiyon nga aprobahan sang NAITF. Ini nga pulisa mag-epekto Marso 26 tubtob Abril 9. Healthcare workers naton may ara medyo may nagsaka sa isa ka hospital walo gid ang ilang healthcare workers kag administrative staff ang nag-positive. Ang isa pag ka hospital duwa man ang nag-positive. Nagapangabay ang Bacolod Emergency Operations Center kon EOC sa publiko nga likawan anay ang pagtambong sa mga social gatherings kon mag-dine-in sa mga tao nga hindi miyembro sang pamilya. Ini matapos ang liwat nga pagsakas ng COVID-19 cases sa syudad sang Bacolod. Sa pinakauling nga case bulletin sang DOH-6 sang Huwebes, Marso 25, may 19 kabago nga COVID-19 cases sang Bacolod nga ginalakipan sang 17 ka mga local cases kag duha ka apor. Sa interview sa Aksyon firing line ginpahayag ni City Administrator M. Ang nagapakita sa line list sang syudad nga kalabanan sa mga bagong nga kaso ang mga maghimata kag iya diri gin-ehemplo ang pagpositibo sang 7 ka miyembro sang pamilya. Nagpangabay man ang city administrator nga kon maghimo, likawan man ang pagtambong sa mga seminar kay iban pa nga mass gathering. Sunod pa kay ang intensive sa karon ang testing sa mga close contacts sa mga nagpositibo sa COVID-19. Nagapakita sa records ang EOC nga may isa ka administrative officer sa isa ka hospital ang nagpositibo sa COVID-19 kag iniya nakatambong pa sa pila ka social gathering antes nagwa ang sintomas. Na kung mahimo, kung tani, ipaiway gid ang mga social gatherings, ang dining out, ang pagkaon sa gwa. Kaya nakita niya sa contact tracing nga pag-interview, kay wala labot sang aton nga may ara kita contact tracing application. Ang aton contact tracers nag-conduct gid yung individual interview sa mga nag-positive na mga pasyente. Sa mga duga pa natin nga balita lokal, negatibo sa COVID-19 si Cabancalan City Mayor Pedro Zaico matapos nagpa-swab test. Ginanunsyo sa alkalde ang resulta kahapon Marso 25. Si Zaico ang nagpa-swab test kaya nag-home quarantine matapos may expose sa isa ka empleyado sa City Health Office nga nagpositibo sa COVID-19. Nakaupod ni Zaico ang nagpositibo sa isa ka pagsinapol sa naligad nga Marso 17. Ang nurse nga nagpositibo ang naga-quarantine kag gina-monitor karon sa healing facility sa Barangay Tabugon. Nadugangan sang 95 ka bago nga COVID-19 cases ang Western Visayas kahapon Huwebes. Sa pinakahuling nga case bulletin sa DOH-6, ang Iloilo ang may 25 ka bago nga kaso, Negros Occidental may 21, Bacolod may 19, Antique nga may 12, Iloilo City nga may 11 kag Aklan nga may 4. Gin-report sa DOH-6 ang 43 ka bago nga recoveries kag wala sang dugang nga napatay. Sa kabugusan ang Region 6 ang may 1,615 ka active cases, 24,503 ang total recoveries kag 736 ang death toll. Mga yara sa likod sang illegal swabbing centers, magapangatubang sang kaso. Samtang mga gobernador, mayors kag kapitan, yara na sa priority list para sa bakuna. Ang detalye sa aton mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang salak nga impormasyon sa pagluntad sang kalamidad. Good morning dira kay M. Saboso. Nag-send man siya 50 stars. Thank you, Mami M, sa 50 stars. Charge na kay Aksyon Eden. Action Boy, nag-send ba bala si Miss Annie Raffles? 100 stars. Yes. Thank you again, Miss Annie. Ohio gozaimasu. Yes. Sa Japan, Okinawa, Japan. Arigato gozaimashita. Muna? 100 stars with Action Boy, hot choco. Kita mo? Ay, wala pa. Wala mo nakita. Hot choco? Oh. Gali. Bongga. Pwede na. Oh, Rochelle Evangelista, ginatamyaw niya ang magulang sa Gimaras, kay Noy Roland Kagday Simar, Nonoy Andan, good morning, Jomar Idulag, Ann Bella, of course, no? Nag-send kayo ng stars. Leo Talaban, good morning man, from Barangay Manghanoy, La Castellana, Arangka, La Castellana. Good morning dira kay Manang Neneng Nicor, kag kay Mayor Bording Nicor, maayong aga. Kelly Jelly, maayong aga. Rosaleo de los Reyes, watching live, Roldan Kilantang, Nelda Aldamar, kag Randy Aldamar. Wala gid absent sa Karabalan, Himamaylan. Good morning, taga Karabalan. Si sino to, Action Boy? Si Rosaleo de los Santos. De los Reyes, gali. Rosaleo de los Reyes. Si Ma'am Kelly Jelly, nagpadala liwat sang 50 stars. Thank you, Ma'am Kelly Jelly. Thank you. Ga-TikTok lang siya, Action Boy. Gina-encourage siya ni Ma'am Van nga mag-TikTok. Tiga practice man siya. Ay, gali? Skiri. Si Ma'am Van kanina nag-send sa akong sang TikTok niya, bongga. Ay, Si Ma'am Van, naka-sexy. Diyan Ma'am Van yan. Lily King, dira sa London. Good morning sa imo, ma'am. Good morning, Miss Lily King. Yes. So, sa kay Rose Wenner sa Germany. Good morning, man. Kay amigo naton One Ball Gallo. Kag Ma'am Alma Gallo, who will be celebrating their 29th anniversary on March 28. Happy anniversary. Still going strong. Hala. Sakay amigo ko akay may Jonar Batislaong, kag Charito Batislaong dira sa Bulacan. Good morning. Ihada ko Carol Montoya sa Quezon City, maayong agaman. Sakay Virgie Coloso sa Bago City. Sakay sa mga kopdanan ko sa Parole and Probation sa VPA, no, sa Parole and Probation Office number 1. Good morning. Leda Zamora Yamagishi, watching from Tokyo, Japan. Kag of course dira kay amigo naton Phil Alonsagay, kag kay Ma'am Eleanor Fukuda, mayong agaman. Si Lisa Joy Ilon Amoroso, ginatam niya ng taga Purok Mabinuligon, Barangay Sumag. Especially kay Doc Jess Guadalupe Gaston. Happy birthday, Doc Jess Guadalupe Gaston. Naga-celebrate sang iyang birthday. Halin ni kay Ma'am
Lisa Lisa Joy Ilon Amoroso. Ma'am Vanessa Mayo nag-send na naman another 50 stars. Wow, thank Yes, you, good Ma'am Van. Rochelle Ann Vidauri Buo, watching live sa Tagig, Muntinlupa. Dahil nga Tagig, masa Muntinlupa. Action Boys, ang last na to galing nga check, bala sa aton, bala nga stars to bala Action Boy. Ang amount na to galing nga pwede ta makuha, mga 6,000 plus, kung malabot ato ang stars, ang correct? 64, 64 kurit na lang, hindi ka kablo na tawag. 64% na to ligad Action Boy mong, diba si ma-achieve ta to, kung malabot ato, makakuha ta mga 6,000 plus. Tapos, pwede taliwat naman, i-set naman tas ang goal, tapos another naman Action Boy. Okay. Very, good, I'm so happy. Siling nila, Daya Mag-share niya, Action Boy, na send ako star sa isang FB ko lang, dali lang gid. Okay. Naging problema, Ma'am Leda. No problem, ma'am. Willing to wait. Do, kuha ng bla daw, ganito, Jollibee bla, willing to wait lang, kuya. Perfect. Pilton Lipura, good morning, madara sa imo, na? Sa ang mga sino ganining naga-greet di naga-comment di sa kag nagapag-greet sa ano man sige lang. Anyway, Florence Solas kag sa Team Solas, good morning dira sa inyo. Dapat ma-meet mo si Maria Rivera Murayama sa Japan man. Good morning. Ari na nakasend na 100 stars si Ma'am Leda Yamagishi. Wow, thank you, Ma'am Leda. Thank you. I-follow up ganito ni Aksyon Door sa aton nga technical working group bala kung ano ang aton Feeling ko nga may mo tagurano project. Action Boy, may mo sang sound effects na bala nga naga-thank you ta bala. Para i-click mo na lang. Si Ma'am Kelly Jilly nag-send pagid liwat 100 stars. Thank you so much, mga ka-Action. Grabe gid ang support sa aton mga gane. Nagambali na si Ma'am Kelly Jilly nga we will reach your goal. Ang balik na daan niya. Nagambal sa nga ma-reach ta gina aton goal. I-check kan sa aton nga technical working group bala kung anong aton nga project para sa mga stars nga padala diri sa aton. Sige, calling TWG sa Action Radio Akolo. Iliyog ko mo da plastar nga daan sa nga aton di nga project para sa star. Ang title ni Goro sa aton nga project Stars sang ARB. ARB Stars. Kaya kung may star ng Pasko, star ng ARB. Ay, correct. Correct man. Are pagido si Ma'am Vanessa Mayo nag-send 50 pagido. stars pagid. Thank you so much, Ma'am Van. Perfect. George man. Another 50 stars. Ano man? Nag-send na ako 3 star, pero dito ako na monitor sa isang FB. May isa pagid siya ka FB. Sino? Si Ma'am Leda Yamagishi. Sa Japan ni Goro, no? Gani, Yamagishi mo. Sige. Sige. Standby na sa aton mga dugang nga mga balita. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:36. Detalya na sa aton mga balita nasyonal. Nagpahandam ang DOJ sa mga involvado sa illegal COVID-19 swabbing centers kag naga-issue sang peke nga swab test result nga posible magapatubang sila sang pila ka mga kaso. Sunod kay Justice Secretary Minardo Guevara, 3 ka mga kaso ang pwedeng mapasaka sa mga involvado sa sining nga illegal nga aktibidad. Lakip na diri ang paglapas ang Local Ordinances on Business Establishments, Consumer Act kag RA 4688 nga nag-regulate sa clinical laboratory sa pungsod. Damlag lang imanduan sa otoridad ang isa ka swabbing center sa Manila nga nag-operate sa residential compound nga magsira bagod wala sang business permit kag posible naglapas sang sanitary kag zoning regulations. Na-record ang 8,773 ka bagong COVID-19 cases sa pungsod. Ini ang pinakamataas nga numero sa kaso nga gin-report sa isa ka adlaw sa nag-umpisa ang pandemic. Bangod sini nagdangat sa 693,048 ang total confirmed cases sa Pilipinas. Gin-report sa DOH ang 56 ka bag-o nga nagkalamatay nga nagdala sa 13,095 ka total death toll. May 574 ka bag-o nga nag-ayo sa balatian o kunyara sa 580,000 sa 62 ang total recoveries. Ang Pilipinas ang may 99,891 ka-aktibo nga kaso. Samtang ginanunsyo naman sa Department of Interior and Local Government yung ipasaka na sa listahan sa mga prioridad ang mga gobernador, alkalde kag kapitan para sa bakuna. Ginpahayag ni DILG Undersecretary Epimaco Densing III ang adjustment ginaprubahan kasunod sa iyang rekomendasyon sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Base man sa prioritization sa gobyerno, magabaton ang mga gobernador, alkalde kag kapitan sang bakuna pagkatapos sang frontline health workers, entitled senior citizens kag nabilin nga mga senior citizens kag persons with comorbidities. Ginpahayag ni House Speaker Lord Alan Velasco nga importante nga mayara sang isa ka economic stimulus package matapos ang ginpaidalom ang pila ka lugar sa localized lockdown kag pila ka mga negosyo na pilitan nga liwat magsira bangod sa pagsaka sang COVID-19 cases. Suro kay Velasco ginpasiguro sa iya ni Finance Secretary Carlos Dominguez III nga ginapangitaan na nila sang pondo ang ginaduso nga Bayanihan 3. Dugang pa ni Velasco nakit-an man ni Dominguez nga kinanglan buligan ang mga pigado rason nga nag-apelar ini nga tagan siya sang nagakaigo nga tion para pangitaan sang pondo ang Bayanihan 3. Inibisan nga makapila na nga kabeses nga ginpahayag sa mga economic manager nga hindi sila sigurado kung kinahanglan pa ang ikatatlong stimulus package kung halugan ang mga quarantine restrictions kag mapadasig ang ekonomiya sang Pilipinas. Mag-partner naman ang DOH sa mga drug makers para masolusyonan ang kakulang sang bulong para sa COVID-19 treatment. Suno kay Health Spokesperson kag Undersecretary Maria Rosario Vergere, wala pa sang bulong na ako na pamatudan nga epektibo sa pagbulong kontra COVID-19 kag ang bulong nga ginausar ang sa idalom sang Compassionate Special Permit sang FDA. Dugang pa ni Vergere, wala sang regular stock sang bulong para sa amo nga masakit rason nga marasig nga maubos ang supply. Liwat ka nagpaandam si Vergere batok sa mga sa bulong nga ivermectin nga base sa pagtuon wala sang benepisyo kontra COVID-19. Ginaprobahan sa Kongreso sa third kag final reading ang House Bill number 8992 nga nagapromote sa pag-usar sang digital payments sa mga financial transactions sa gobyerno kag tanan nga mga merchants. Ang hagna ang nagatugot sa pag-usar sang safe kag epektibo nga pagbayad paagi man sa digital sa tanang ahensya sa gobyerno, government-owned and controlled corporations, local government units kag pagkolekta sang tax payments, fees, tolls kag iban pa. Ang hagna ang magatugot man sa pag-usar sang electronic mode nga pagbayad para sa mga goods, services kag iban pa nga disbursement. Nasaad sa hagna nga ang payment providers nga accredited sa DSP ang pwede nga mag-uyat digital payment transactions. Sa karapusan nga bahin sa aton balita nasyonal, nagapati naman si Taguig Pateros Congressman Alan Peter Cayetano nga biblical approach ang kinahanglan para malampuasan sang pungsod ang krisis sang COVID-19. Ginpahayag ni Cayetano sa DZRH nga dapat tanawon sang gobyerno ang kinahanglanon sa mga ginatawag poorest of the poor o kung pinakapigado sa mga pigado.
Bangod sini, nagpangabay ang kongresista sa Kongreso nga aksyonan na ang pasar sining 10,000 ayuda bill nga dako ang bulig sa aton nga mga pumuluyo sa idalom sang 10K ayuda bill pagatagan sang napulo kalibo ka pesos nga ayuda ang kada pamilya nga Pilipino o kon 1,500 pesos sa kada miyembro sang pamilya depende sa kundi ng mas mataas. Ginduga pa ni Cayetano nga mayara man sang 400 bilyones pesos nga savings talin sa 2020 budget. Kaghalos wala pa natandog ang 2021 budget, ganit nagakumpiyansa siya nga mahimo apangitaan sang pondo ang 10K ayuda bill. Po, anniversary ng lockdown. Ngayon naman po, anniversary po ng Bayanihan 1. Di ba? Nung kinasa sa Kongreso magdamag yan. So, if we pray as one, I really believe anuman maging religion natin, the Lord will heal us, no? And heal our land. But we have to put action to our faith. Hindi po pwedeng bahala ka na Diyos. Kailangan sincero yung dasal, pero kailangan kumilos tayo. Ang kabahin sang pahayag ni Taguig Pateros Congressman Alan Peter Cayetano. Ang dugang natin nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon Radyo bakulog sa luto sa imo. Patayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Pagdayon Aksyon Radyo. Yes, good morning. Siling ni Ma'am Areo hambal ni Ma'am Kelly Jelly. Kinagambal gini siya nga, we will reach your goal, no? Siling ni Ma'am Kelly Jelly, yes, ka-aksyon, we can do that. Ari lang kami ni Ma'am Vanessa Mayo. Sige, that's why. Siling ni Ma'am siling ni Ma'am Van, yeah, soon I'll be sending the biggest star. That's me. That's we're looking forward gid nga ma-meet na to si Ma'am Van, no? We can meet personally. Kag si Miss Kelly, nga maka-meet. Kelly! Looking forward to that day nga magkilit-anay kita. Sang Energy Fans Club. By that time, kung magkilit-anay kita, may tarpaulin na tana. For sure, Action Boy. Magtahaw na ni ang COVID nga problema. Yes. No? Sige. Kabay Kag si Ma'am Leda, welcome gid ko no? Thank you Ma'am Leda sa Yamagishi. Si Ma'am Van nagliwat na naman send 50 stars. Wow. Yes, thank you Ma'am again. Van. Maui Kanyada, ayuda pa more kuno. Pasalamat gid mga PWD. Almorato Elmer. Wow, so na-reach na JM, 102% actually nga na-reach na ang goal tagali Action Boy. Okay, na-reach na. Wow, okay. So mas-set naman tani bago nga goal no, amo ni Joy. Joy. So, kung Action Boy, i-update ka lang sa TWG sa Action Radio Bacolod kung ano nga project ang napaminsaran. Okay? Di ba katabi bakuna? For one person. Diba? Oo. Sige. Sige. Thank you, kid, mga ka-action. Thank you, no? Sige, just keep on sending your stars. Kaya kita, may project na Pero mayo na ba, mga Action Boy, sa todo lang, kung tama, nagkikadamo ka send stars, palita ka bakal bakuna, ah. Sinong bakuna? Ikaw na kita bakuna. Bakuna sang manok balayahaw nga ginaratay.
Barangay sa La Carlota, Dracal Morato, Elmer. Lulit da Alos di Gayo. Sige. Di na kamuda stars. Do na kamuda stars. Sila ni Ma'am Van. Kag-advance happy birthday kay Aksyon Ida na moso. Countdown tabla. Countdown pila na lang. 4 days to go. Antes ang gatangla kita yan, no? Kaya nga to niya nga kalendar sa babaw. 4 days to go, antes ang birthday. Aksyon Eden. Sakto, 4 na lang. 4 na lang Sa March 29. Yes. By the way, happy birthday sa akong manghod. Di siya sumungad law. Siya ba lang anniversary? Oo, nambalang ko na sa likod dungan ka mga anniversary sa mga friends ta. Sa akong manghod gali birthday niya sumungad Ay, law. happy birthday sa kay Manghod Edwin Duran. Boy. Happy birthday subungad law. Yes. Ginagreet naman ang brother ni Ma'am Leda Yamagishi. Happy birthday sa kay Kenny Sarona Anigan. Uy, happiest birthday! Kenny Sarona Anigan, halin sa imo magulang. Hindi ko kabalo kung magulang kung basta brother niya. Halin sa imo sister, Leda Zamora Yamagishi. Happy birthday, liwat. Man. Sa kay Jeanette Delino, good morning. Kay Kagawad Mira Polidario, dira sa may Panokoy. May agaman sa imo. Daw bali, ang 6,857, April nga target ni Joy. Ano? March Nasiga pa lang. chat. Hindi kay may quarter. Per quarter na gala. Okay. Kaya quarter will end sa March, ang first quarter. Yes. So, bali, ma-end naman ang atong target sa April. May Mas start ka naman April. June. Oo, June April, naman. June, so, kada quarter. Okay. Sige basta tanawon ta na. Just keep on sending your stars. Okay? Sige, standby na sa aton dugang nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:48. Kag sa aton detalye balita international, nagpatuman sang 3 days of national mourning para sa 137 kamatao nga nagkalamatay sa mga raids sa Niger. Ini ang ginakabig pinakamalala nga pagpatay sa mga sibilyan sa mga Islamic militants sa Tahoua region. Bangod sa insidente, nagsangkad pa ang panawagan sang pumuluyo sa mga security forces nga batuan ng mga Islamist militants. Ginaimbestigahan na sa mga gobyerno ang nasambit nga pagpangatake. Sa patag naman sa pagnegosyo, gin-revise ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa ila inflation forecast para sa 2021 kag 2022 pagkatapos ng pila nga mga constraints nga mahimo mabatyagan tubtob sa third quarter. Ang forecast sa inflation para sa 2021 ang yara sa 4.2%. Kag naglampas na ini sa target sa gobyerno nga 2.4% lang nga range suno ini kay BSP Deputy Governor Francisco Daquila. Sa 2022 ang inflation forecast ginpasaka ini sa 2.8% halin sa 2.7%. Sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar 48 pesos and 63 centavos, Singapore dollar 36 pesos and 7 centavos, ang Hong Kong dollar 6 pesos and 26 centavos. Kag sa ito naman nga balita entertainment, ginhingo ni Britney Spears sa korte nga formal na kakaso ng iamay bilang conservator. Umpisa pa sa itong 2008, ang amay na sininga si Jamie Spears ang nagapamuno sa iya mga personal affairs matapos nga na public breakdowns ang singer. Temporaryo nga gin-appoint si Jody Montgomery bilang conservator sa itong 2019 sang nagpanaog ng iamay bangod sa problema sa ikaing lawas. Luyag sa karon sang campus ng singer, ngayimon permanente na si Montgomery bilang conservator. Naibaluan nga bilang isa ka conservator, mayara ikaw sang poder o kung mayara sang poder si Montgomery nga limitahan ang mga bisita kay Spears, mahimo man ini nga usisaon ang medical records sang singer, magpamuno sa seguridad sini kag magpasaka sang kaso sa sinuman nga magahimo sang malain batok sa singer. Sa balita sa sports, ginlampasos ang Toronto Raptors ang Denver Nuggets sa score nga 135-111. Nagpanguna si Pascal Siakam sa ika-18 nga pagdaog sa Raptors sa iyas ni 27 puntos. Gintapos man sa Raptors ang ila kadimalason sa siyam na kasulod-sulod nga pagkapierde. Ang Nuggets naman may record karon nga 26 kadaog kag 18 kapierde.
Nagsalig ang Toronto sa 24 puntos nga abanse sa first half. Sa din napasulod lang 50% sa ilang 3-pointers para makaangkon sang una kadalagan nga ila pa naangkon sa ang una ang ilas nga katapos nga pagdaog sa pang Pebrero 26. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Happy Friday! Happy Friday! Yes, sa aton mga ka-action nga naga-monitor sa radio. Good morning. Kay Yes. RR Muntua sa radio sa subong ko naga-monitor. Correct. Good morning sa imo RR. Kag happy birthday luwat sa akon nga manghod bala Edwin Duran karon nga adlaw. Happy birthday! Happy birthday kuno halin kay Ma'am Van Mayo sa imo. Kag advance happy birthday kay Miss Eden Aboso, Miss Gorge. Si Ma'am Kag Van sa pa. iyaman brother, Action Boy, si Nong Dennis. Birthday ni Dennis? Aboso Jr. Junior. Birthday Manag-birthday man birthday siya. man. Lito Dayap, kag Ma'am Leda Yamagishi nag-send another 50 stars. Thank you. Yes, so 150 tanan. Carlos Fideres Tronio II. Good morning, man. Kasi partner niya ga-enjoy good, si Teacher Mary Rose. Good morning, birthday mo kuno ni Alex Montesa. Ambal ni Gimo Clarito. Ay, gali ka. Happy birthday kuno kay Alex Montesa. Oo, sige. Happy birthday, gid. May lang ang pag-celebrate sa iyong birthday with manok na pink. Si Henry Antonio Foscablo dira sa Isabela. Good morning, counselor. Counselor ni si Kwan eh. Sige. Sige. Good morning sa imo, counselor. Kag happy birthday ko nung tuwan ng my best friend siling ni Dennis. kay sino? Kay bongga. Basta taga San Enrique nga Catherine Bernardo Action Boy. Catherine. Basta siya nga yung best friend si Bernardo lang. Happy birthday ka. Mukha mo siya bongga. Sige. So yung agawon tara itong balita sa kay pila ni kadlaw do ako na nakapoy sa lahat. Sorry mga tao nga dapat mo likawan kung gusto mo iyasang katawhayan sa life. So una to sa nagligad nga isa tagin nabasa tagin ni isa ang judgmental ni bilang mga tao sa kinahanglan siya palayuan. Anyway, na istoryahan ta na. So diri na tayo sa mga dementors. Hindi ko ng dementors, Action Anong Boy. dementors man? Sila ni ko nung The upod. teachers? Hindi Hindi. Dulaan ko energy siya. Pero amo rin nga. May lang na ano ko dahil ba na catch ko dahil ang imo nga jokes mo. So, ini sila Action Boy, kung upod mo ni sila kuno, mga dementors, kung upod mo ni sila kuno, duga kadulaan ka energy. Ano ka, parang luya ko ni siya. Duga nakapoy ka. Oo. Ang mga dementors, daw pangabuhi. Amo na. Daw kakapoy bla. Kakapoy sila doon, kakapoy istoryahon, di ba? Oo. Sila ni kuno ang mga Action Boy, naga-impose ang negativity. Baka mga kwan sila. Puro negative lang batian mo. Pessimist na panahon na. Puro mga negatibo lang batian mo sila. Like, di mo ma-kwan tabla, picnic tabla, nakikainit, maitom ta na. Naka mo na pala ito negative dayo, no? Di ba? Or ano sila tanang nga bagay ginakitaan nila sang negatibo. Sa negatibo, like mangkoton niya kang pabakuna ka. Nang uwi yung pabakuna, ay hindi kuya kay duminabalaan ko tuyo blang ano nga balita balaya nga ano balaya nga ang bakuna na kuno ginaano ginimo na kuno para ipatyon ang tao kay damo-damo na gid. Like mo na kuno butang ka chips. Ang population ko sa tao damo-damo na gid so mo na kuno ginimbento ang bakuna para gulpi ka lang mapatay. Ay kala hindi mo. So next Action Boy, ang manipulator ay isa man isa paginisa. Amo na sila kon sa mga Ilonggo pa mga sagad. Sagad. Sagad basta sagad lang tawag. Abi ko may sugpon pa sagad. Sagad manginto, diba? Mag-manipulate. Sa isa ka tao, budlay ni sila Action Boy up doon, may Action Boy nga mga tao. Kay sila ning mga immature kuno nga tao nga gamiton ang emotions para makuha ang gusto nila. Makakuha sila simpatiya sa ibang tao, pero ang tuod sila manggali ang manipulator. Sige accepted. Inabalang manipulate ka. Abi may nainitan sabi nga tao. Ikaw yung manipulate na nga mainit ka man tos tao. Namo na siya. Isa sa mga sample. Bot silin ka pangita na sa upod la. Gapang dalahig siya bala Action Boy. Gapangita sa upod gapangita ka kampi. Correct. So, next Action Boy,
mga hisaon. Pinaka ano nga balatian ni Action Boy. Mas budlay gina kuno yung mugindang blain ginang mga hisaon bla. Grabe gina ya. Pero tigin sila Action Boy kay mahisa. case atam nila ka hisaon ni bala Action Boy. Nagahimo na ni sila sang mga hindi amo nga makahalit sa ilaysig ka pareho. Kita man kay hisa. Nya ay si Kwan gali si kumare Kwan gali nakabakal bagi sila bag-o nga kuno nga slakyan no. Mamo sa dayon. Nya. Basi drugs mo. Halin sa drugs. Oh, kasi may saon. Meron pag imambal, mayo pero si Alex Montesa no may manok nga pink. Yung koloran yung manok. Correct pa. Correct. Kaya do ka rare na dahil sa manok nga pink. So baka hisaon ka, baka yung koloran yung malang na. So hindi na siya tuod yung manok. May saon bala ano amo sila nga mga tao gado hindi sila namian nga daw nag-ayuhan ang ila priho laban sila nga hindi sila mismo hindi mag-ayuhan. Correct. Dali yan do kagwapa ginaiya kay kunya no do kagwapa ginaiya kay amo ni no kay Aksyon Dorel do kagwapa kay Aksyon Dorel. Sa make up lang niya. Galing make up na make up. Gala isang make-up, no? Now, kanang isa ya ilong, no? Kataas. Gin pa edit. Gin pa taasan yun na. Sige. So, ahay. Ang Action Boy, amo na niya, mga hambog, pares may isang may saon. Kag, ang mga pa-victim. Delikado ni mga pa-victim. Kung may friend ka nga pa-victim, ipalayuin na siya kabasi dason ikaw ang victim ako. Gapangita ka. Pa-victim siya sa iban. Sige, okay? Okay. Kailang-alang na sa oras ta, no? Sige. Sige, standby kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hupon. Ang inyo naman din nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,